Lao aton hambalan ang mga kabangdanan kag kamatuoran nga kinahanglan kita maghiusa, mag-cooperate, magtingob sa aton nga pagpangabuhi kag pag-alagad para sa kaymayan sa aton Ginoo. Diri sa naunang Korinto kapitulo 12 bersikulo 1 sa unang nga bahin, isa sa mga kabangdanan kun nga wala nagahiusa ang mga Kristiyanon tungod sa ila ignorance. Wala sila makahangop, makaintindi o kon makahibalo. Nagasiling diri, karon nahanungod sa mga hiyas nga espirituhanon, mga kauturan, hindi ako buot nga hindi ninyo may baluan. Isa sa mga kabangdanan kung nga immature, hindi hamtong, hindi malig-on. Ang mga Kristiyanon amo ini, wala sila sang nahibaluan. Masubo kayo abyan nga kita pulo, 15, 20 na katuig. Pero ang ato nahibaluan sa gihapon, pila lang ka mga bersikulo dira sa Balaan Kasulatan. Wala naton gin kabuhi ang mga sugo nanungod sa pagtuon kag pagpamalandong o kung pagtago sa sining mga kamatuoran sa aton nga mga tagipusoon. Busa, hangpo naton ang mga kabangdanan kung nga kinahanglan kita maghiusa, mag-unite, subong nga mga anak sa Diyos. Ang una, tungod kay kita nagasalig sa isa lamang ka Ginoo. Kita naga-confess sa isa lamang ka Ginoo. Sa bersikulo 2 nagasiling, naibaluan ninyo nga sang mga hintil pa kamo. Ginpangdala kamo sa mga Dios-Dios nga apa. Sa bisan paano nga madala kamo, busa ginapakilala ko sa inyo nga walay tao nga nagapamulong paagi sa Espiritu sang Dios. Nga nagasiling si Jesus pinakamalaot. Kay walay tao nga makasiling si Jesus Ginoo kun hindi sa Espiritu Santo. Ang kabangdanan ko nga pwede kita makahiusa dira sa Iglesia sa Diyos because we confess the same Lord. Ikaduha sa bersikulo 4 tubtob 6, kita nagalagad sa isa lamang matuod buhi kagamahanan nga Dios. Karon may nagakalinlain nga mga hiyas apan isa ka espiritu. Kag may nagakalinlain nga mga pagpanghikot apan isa ka Ginoo. Kag may nagakalinlain nga mga pagbuhat apan isa ka Dios nga nagabuhat sang tanan nga butang sa tanan. Nga maghiusa kita tungod kay kita nagalagad sa isa lang kamatuod kag buhi nga Dios. Ang iban masubo tungod kay ang ila ginpaka Dios hindi makabati, hindi makahimo sa mga ipahimo nila, bulag, bungol, bisan sa pagamatod sila sincero sa paghimo nila sini. Paano nato makilala inang matuod, buhi, gamhanan, kag nagtuga sa langit kag duta nga Dios? Ari diri sa Balaan Kasulatan. Ang Dios hindi man gid siya makita. Pero aton siya makilala pinaagi sa iya nga ginhimo. Pareho bala sinang panday, wala nimo makita siguro 50 years ago, pero imo makita kung ano siya nga sahi sang panday. Pinaagi sa iya ginhimo nga muebles o kung lingkuranan o kung lamisa, imo makikilala siya nga siya mahipid, siya may abilidad, siya makugi, siya detalyado nga sahi sang panday. Although we have not seen God through our physical eyes, yet we know about Him. And that knowledge about Him is provided by the Scriptures. That eventually we know Him. Madamo sa mga tao karon ang ila ihibalo sa sinang Dios nanungod lang sa iya.
hindi nga nakahibalo sila sa iya. So lain man ang knowledge about God kag inang knowledge of God. Inang knowledge about God diri lang na sa aton nga mga panguna-una o kunulo. Pero ang knowledge of God aton ina ginpapanaog ang aton ihibalo nahanungod sa Dios. Diri sa aton nga mga tagipuson kag aton gin-eksperyensya ina nga mga kamatuoran sa aton nga mga kabuhi. Nahimo na ina nga wisdom of God. Ikatatlo abyan nga kita maghiusa tungod kay kita nagaalagad sa Dios dira sa iglesia nga ginatawag lawas ni Ginoong Hesukristo. Ang masubo kay ang mga Kristiyanon nga ginhatagan sang iyas kag talent sa Ginoo gingamit nila ina sa kalibutan. Ila ginpatungbayaan ang iglesia sa aton Ginoo. Ikaapat abyan nga maghiusa kita tungod kay kung matudtod ikaw nga Kristiyanon na eksperyensya nimo ang ginatawag pagtulunan nga amo ang Spirit baptism. We have experienced the same baptism. 1 Corinthians chapter 12, sugod sa verse 12 and 13, nagasiling diri kay subo nga ang lawas isa ka kag madamo o may madamo nga bahin. Kag ang tanan nga bahin sang lawas bisan madamo ini sila isa ka lawas amo man si Kristo. Kay sa isa ka espiritu ginbautisuhan kita tanan sa isa kalawas. Mga Hudiyo o kon mga Griego, mga ulipon o kon hilway, kag tanan ginpainom sa isa ka espiritu. Ining lawas ni Kristo, ining iglesia, ang mga katapos ni abyan may ara nga mga Hudiyo. Nga kadamuan sa mga Hudiyo nagsikway sa kay Ginoong Hesus. Pero may mga Hudiyo gidman nga nahimo nga mga tumulo. Isa sina amo si Saulo nga nahimo nga Pablo. Sila si Pedro, sila ni Matthew, sila mga Hudiyo nga nagsalig nagangkon sa kay Ginoong Hesus. Kag may ara man nga mga Griego o kon mga Hintil, kaangay nimo nga Kristohanon kag ako man subong Kristohanon. Tungod sining ginhimo ni Kristo Jesus, ang mga Hudiyo kag ang mga Griego nangin isa dira sa lawas ni Kristo. Socially, may mga tao man nga ulipon, sila pobre. Pero sa panahon nila ni Pablo, may mga ulipon nga ang iban mga manunudlo. Tungod kay ginpandakop sila sa mga Roman soldiers, gindala dito sila sa Roma. Pero sa ilang lugar, sa ilang pungsod, sila mga manunudlo. Pag abot nila sa Roma, nahimo sila nga mga ulipon. Di ba? May ara siguro nga mga abogado. Pero pag abot nila sa Roma, nahimo sila nga mga ulipon. So they were slaves. Kag may ara man nga mga ginatawag diri hilway, mga Romans, mga Greeks nga wala naka-eksperyensya sang slavery. Pero kay nagsalig sila kay Kristo Jesus. Slaves and free ones, they became believers in Christ Jesus. And they were put into that body of Christ. In that putting into the body of Christ is called the baptism of the Holy Spirit. Diyos nga balaan, salamat sining mga kamatuoran. Dalag ko nga mga kamatuoran kung nga kinahanglan kami mag-unite subong mga matuod nga mga Kristohanon. Isa ka Ginoo, isa ka Dios. Nag-alagad sa isa ka lawas. Kag naka-eksperyensya sinang bautismo sa balaan nga Espiritu. Ini nga mga butang kag kamatuoran among ginapasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Kabay pa. Abyan salamat gid sa inyong nga pag-replay sini. Dira sa inyong mga estasyonan sang radyo. Nairel, thank you dira sa inubaan. Now, greetings Elizabeth Amantoy Himoto. Excuse me, Nervy Ging, Alico Garganyan, Ruben Timario, good morning.
Arma Imalay, thank you. LC Bakang, salamat din sa inyo nga pagsunod, kag pagtanaw, pagpamati sa ingaton segment karon. May God bless us all. Thank you.